Kapulisan handa na sa pagdagsa sa mga tawo sa mga terminal kag patsyo sa Tigkalalag. Kapin 9,000 ka mga pulis kag force multipliers iga-deploy sang Police Regional Office 6 sa bugos nga reyon para sa Oplan Ligtas Undas. Pila ka mga pagkabutang ginadumilian nga pagadalon sa patio. Si John Sala nakatutok. Ginatanaw sang Police Regional Office 6 nga magalabot sa masobra 700,000 ka mga tawo ang mga bisita sa mga patio sa Pista Minatay. Kani para sa Seguridad 2,085 ka mga pulis kag kapin 7,000 ka force multipliers ang iga-deploy sang PRO6. I-deploy sa ato nga mga patio, transportation hubs, areas of convergence, kag other tourist destinations. Pahanamdum sa mga magabisita sa patsyong umpisa Oktubre 31 tubtob Nobyembre 2. Ginadumilian ang pagdala sa mga sharp objects kag bladed weapon, makahulubog nga ilimnon, pagpanahor subong man ang pagpatukar sang mga magahod nga speakers. Tanan na siya ipagbawal naton. And of course, ang pagdala sang firearms man sa sulod sang mga patio. So all those will be implemented on the day mismo sang aton nga undas mismo. Sa probinsya sang Iloilo, 1,600 ka mga pulis ang igapahamtang sa mga nagkalain-lain nga strategic area sagud magabantay sa seguridad sang publiko lakip ng pagbulig sa pagmando sang trapiko. Gumawa na rin ng mga traffic flow plan at saka yung parking kung saan dapat mag-parking. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas.